Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Kabangkalan City, 8 ka mga peke ng RT-PCR test results na diskubrihan. Mayor Pedro Zayco naka-quarantine matapos ma-expose sa nagpositibo nga empleyado sa City Health Office. Sa Cadiz City, 8 nagpositibo sa COVID-19 sa gitpatigayan nga contact tracing sa City Hall 2. Sa Giulgan City sa Negros Oriental, nagdangat na sa napulo ang napatay nga ginapatian katapos ang NPA. Sa Kabangkalan City, pagkahulog sa truck sa kanal, nakuhaan sang CCTV video. Tag sa Good Vibes, German chef ng iya nga misis nga na-stranded sa Bacolod bangod sa pandemic, nakapangita pa maagi nga makanegosyo. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, easterlies ang magadalas ang lapta-lapta nga pag-ulan sa pungsod sa pihak sang mainit kag mapaang nga panahon. Base sa weather advisory sang pag-asa, padayon ang paghuyop sang easterlies samtang nagaapekto naman ang northeast monsoon o kun amihan sa extreme northern Luzon. Mangin magulugan umon ang kalangitan nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan o kun localized thunderstorm sa Bacolod City kag Western Visayas sa masunod nga mga inadlaw. Northern Negros ang naka-eksperyensya sang pagbubo sang ulan kaina sang aga. Kung mayara sang pagbubo sang makusog nga ulan, mahimo man ini makatugas sang flash flood o kung landslide. Magapadayon man ang mapaang nga panahon tubtub sa gabi. Wala naman sang bagyo kung low pressure area nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, wala na sang patigayunon nga prosesyon pero iban nga mga helikoton sang simbahan magapadayon para sa Semana Santa. Inisunod siya kay Father Henry Donasco, ang Director of Diocesan Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod. Sa Domingo de Ramos, imbis nga masami sa public plaza ginapatigayon ang pagbendisyon sa mga lokay sa sulod na inis ang simbahan pagahimuon. Ang iban nga helikoton nga sadto sa gwa sang simbahan ginapatigayon karon sa sulod na sa mga kasimbahanan. Suno kay Donasco, sa tunga sang pagpanghangkat sa COVID-19, ginapasiguro sang simbahan nga masunod ang minimum health protocol nga nagalakip man sa paglimit sa mga makasulod sa simbahan. Madugay naman suno sa iya nga ginapatuman ang 50% na lamang nga kapasidad nga sarang makasulod. Naghihingyo man sila sang assistance sang Police kag Bureau of Fire Protection para masiguro pagid nga ang pagpatuman sini. Sa Domingo de Pascua naman, dungan nga patigayunon ang Jubilee Mass sa pagsaulog sang 500 years of Christianity. Pagabuksan man ang Jubilee Door sa mga Jubilee churches kag sa Bacolod, ini among San Sebastian Cathedral. Why because mga ang procession with the presence of the faithful. Pero may harap ito sang duaw sa gihapon sa Bibi Santo, sa Altar of Repose, kag sa Santo Trinchero pa sa Cross of the Santo. Pero until 10 lang, kahit may curfew until 11 sang gabi. So by 10 o'clock sang gabi, maklose naman ang simbahan. Ang flow sang duaw will be controlled man kay i-facilitate kinamon nga ma-observe ang basic health protocol sang city. Sa number 8, mga senior citizens sa Bacolod City ang ginapanawagan nga magparehistro na sa tagsa nila ka mga barangay para sa COVID-19 vaccination. Samtang, Bacolod City kag Negros Occidental ang magabaton sa 17,000 ka dose ng Sinovac vaccine. Yaring report ni Martico. Ang mga senior citizens ang ikaduha sa priority list sang gobyerno sa mga hatagan sang bakuna para sa COVID-19. Ginapaabot sang Department of Health nga sa bulan sang Marso, mabakunahan na ang mga senior citizens. Gani nagapanawagan karon ang Bacolod City Health Office sa mga nagaedad 60 anyos pasaka nga magpa-register na sa ilatag sa mga barangay para nga madala ang ilang ngalan sa master list nga pagabasihan sang DOH kung pila ka dose ang bakuna ang ila ipadala. Magluwas sa mga nagapamalay-balay nga barangay representatives, mahimo man magkadto sa barangay hall para magparehistro. Magkadto
kita sa aton mga barangay hall para magpalista sa aton nga master listing para sa COVID vaccination naton, no? So bisan ka duwa-duwa ka pa, bisan ka pang hindi ka subong, pasi sa tion nga mag-abot ng vaccine, mag-roll out na, maglain imo paminsar kang gusto mo na mapabakuna, dapat naka-master list ka para may ara ka reserba nga bakuna. Ginpahayag naman sang DOH Region 6 nga may ipadala sila nga 12,000 ka doses ang Sinovac para sa Negros Occidental kag 5,000 naman para sa Bacolod. Nagsugod naman ang DOH sa ila orientation sa mga local government units para sa pag-abot sang bakuna nga Sputnik gikan sa Russia matapos ini makakuha sang emergency use authorization sa Food and Drug Authority. Bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod City, nagapanawagan ang CHO sa publiko nga likawan na lang anay ang paglagaw sa Semana Santa. Aton nga simbahan hatag sa aton nga mga online nga mga activities para sa pagsaulog sa aton nga Holy Week, no? So mas maayo gid nga safe kita kag samtang ka pamalandong kita aton nga dumdumon ang mga aton mga utod nga naggrabe tungod sa COVID. Base sa records ng DOH, ang Bacolod ang may 19 ka bag-o nga kaso sang COVID-19 kahapon kag 18 naman sa Negros Occidental. Kalabanan diri mga local cases. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 7, isa ka manunudlo ang patay matapos nga mabungguan sang SUV nga siniginadala nga motorsiklo. Patay ang manunudlo nga si Jojit Aujero matapos mabungguan sang Isuzu MUX ang iya ginadala nga motorsiklo kay nasang kaagahon sa guwa sa Gardenville sa Barangay Tangob sa Bacolod City. Suno kay Police Major Jory Puerto, pamuno sa Police Station 8, yara sa pareho nga lane ng MUX ka motorsiklo ugaling. Bangod nga madasig ang pagpadalagan sang MUX, iya nabungguan ang pangulihi sang motor nga gintunaan sa kamatayon sa nagadala nga si Aujero. Wala pa suno sa kay Puerto maistorya ang driver sang MUX kung nga wala niya malikawan ang motor bangod sa gindalaman sa ospital ang driver. Wala na samaran ang driver suno sa kay Puerto pero ginospital lang sang nervyos dala sang natabo. Parayon pa karon ang investigasyon sang PNP. Sa number 6, subjects ang buy-bust operation patay matapos ginalegar magbato sa kapulisan. Patay ang 31 anyos nga si Aljan Cabalhin matapos matiruhan sang pulis nga ginaalegar siya ang nagbato sa buy-bust operation nga ginpatigayon kainas sang kaagahon sa Manville Royal Subdivision sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod. Sa isa ka joint entrapment operation ang ginpatigayon kainas sang PNP, AKG upod sang Police Station 8. Bato kay Cabalhin nga suno sa ila illegal nga nagabaligya sang armas. Suno sa PNP, ihatag na kuntani ni Cabalhin ang iya caliber pistol kabaylo sang 2,000 pesos sa police poster buyer ugaling sang iya mamutikan nga pulis ang iya ginatransaksyon, iya ginapaniro suno sa pulis ang mga nagapadulo nga mga pulis nga maaresto kuntani sa iya. Bangod sang pagpaniro siya ang gintiro man sa pulis nga nagresulta naman sa iya kamatayon. Wala sang may nasamaran sa bahin sang PNP. Na-recover sa suspect ang isa ka homemade caliber .45 pistol, homemade caliber .380 pistol, homemade break-type pistol, kasubong man mga bala kag iban pa nga kagamitan. Ang napatay nga si Cabalhin ang may standing warrant of arrest man sa kaso nga attempted homicide. Sa number 5, pagkahulog sang isa ka truck sa kanal nga nagresulta sa kamatayon sang driver, nakuhaan sang CCTV video. Driver naglikaw nga mabungguan ang mga motorsiklo nga nagaparking sa igad sang dalan pero sa iya paglikaw, siya ang napatay. Nakuhaan sa CCTV ang pagkahulog sa kanal kag pagbunggo sa steel barrier sang isa ka truck sa highway sang Barangay Talubangi sa syudad sang Kabangkalan kahapon nga nagresulta sa kamatayon sang 39 anyos nga truck driver nga si Winifred Hernalim. Makita sa video nga may mga motorista nga nagaparking sa kilid sang highway bangod suno sa kay Police Lieutenant Jomel Salarda. Mayara sang checkpoint sa unhan. Sa kuha sang CCTV, makita ang pagrekta sang truck sa kilid sang highway sa opposite lane o galing bangod sa may mga nagaparking ang mga motorisiklo, iya ginwahig ang truck sa tuo kag siya ang nagdiretso sa kanal kung sa diin iya nabungguan ang steel nga baral kung sa diin nahamtang ang waiting shed. Suno kay Salarda, mahimo na dulaan sa kontrol ang driver sa truck, gani agud malikawan nga mabungguan ang mga motorista. Ang iya na lang nga truck ang iya ginhulog sa kanal nga nagresulta naman sa iya nga kamatayon.
Sa number 4, nagdangat na sa Napulo ang napatay sa engkwentro sa Gihulngan City, Negros Oriental matapos ma-recover ang duha pagid ka bangkay sa ginapatihan NPA. May nadakpan man nga duha pagid ang army kag isa sa ila ang pilason. May duha pa kaduga nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sang Lunes sa tunga sang army kag PNP. Batok sa mga katapos ang New People's Army sa Barangay Trinidad sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Ini ang ginkumpirma ni Major Sanon Pansito, Public Affairs Chief sa 3rd Infantry Division. Suno kay Pansito, ang duha ka napatay ang mahimo na samaran sa pagbayluhanay sang lupok sang Lunes kag nagtinguha pa nga magpalagyo pero sila ang ginbawian man sang kabuhi. Mahimo suno kay Pansito nga gikan man sa ila ang pila sa 11 ka high-powered firearms nga na-recover sang army. Magluwas sa duha ka bangkay, may duha man ka na-capture ang army nga mga ginaalegar miyembro sang NPA kung sa diin isa sa ila ang pilason. Naabtan suno kay Pansito sa tropa nga nagapanago ang duha bangod sa ginabulong sang ginaresto nga si Julio Rabot ang iya upod nga pilason nga si Jojo Sanico. Padayon pa sa gihapon suno sa kay Pansito ang ilang paglagas sa mga nakapalagyo nga mga rebelde. Sa number 3, active cases ng COVID-19 padayon nga nagadubo sa Negros Oriental pero padayon naman ang pagsaka sini sa Negros Occidental. Padayon ang pagpanaog sa active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental matapos makarecord sa 26 ka bag-o nga recoveries kag 4 lang kaduga nga kaso sa COVID-19. Humalin sa 79 ka active cases, 56 na lang karon ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. 13 na ka mga LGU sa Negros Oriental ang wala sa reported COVID-19 cases. 1,765 na ang recovered cases sa Negros Oriental kag may 57 ang napatay. Samtang padayon naman na pagsaka sang kaso sa Negros Occidental nga as of March 23 may 267 ka mga active cases. Kahapon 18 ang dugang nga bag-o nga kaso sa probinsya. Nagsaka man sa 135 ang active COVID-19 cases sa Bacolod City nga nadugangan sang 19 ka bag-o nga mga kaso sang kahapon. Sa number 2, matapos ginpatigayon ang contact tracing kag swabbing sa City Hall 2 ukon administrative building sa Cadiz City, 8 na tanan ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Mayor Salvador Escalante, sa Lunes na magabukas balik ang City Hall 2 kag naga-work from home na lamang ang mga empleyado sa amo nga talatapan kag yara naman sa quarantine facility ang mga nagpositibo. Suno kay Escalante, ginswab ang isa ka department head sang Domingo matapos nga maglain ang pamatsyag. Sa nagpositibo, ginpatigayon ang contact tracing sa mga close contact. Ilakip na ang alkalde. Sa 36 nga ginswab, 5 ang nagpositibo. 3 ang empleyado kag 2 ang pulis. Liwat naman nga ginpatigayon ang contact tracing sa mga close contact sang 5 nga nagpositibo. Sa 55 nga ginswab, 2 naman ang nagpositibo suno kay Escalante. Padayon karon ang contact tracing sa close contacts naman sang 2 nga nagpositibo. Sa 25 karon nga active cases ang Cadiz, 19 ang mga stranded individual. Sa 25, wala pa diri malakip ang bag-o nga 2 ka kaso. Local transmission naman ang natabo sa City Hall 2 suno sa alkalde. Nga today Sa pa kahapon ma-reflect. naging swab, yes. Kaya na nagkuha ng result sa aga. Tomorrow, actually pwede na kami. Friday naman, lunch season of lunch naman. Monday na lang kami. Monday ko lang ipa-open sa City Hall. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco naka-quarantine matapos magpa-swab test kay nasag aga. Suno sa PIO sang syudad nga si J. Carlin Tugbang, kay nasang aga nagpaswab ang alkalde matapos nga makaupod sa isa ka pagsinapol ang nurse gikan sa City Health Office nga nagpositibo sa COVID-19. Suno sa kay Tugbang, mga 50 ang nagpaidalom sa swab test,
Wala naman sa may ginabatsyag ang alkalde kag ginapaabot ang resulta sa iyang swab test buwas nga adlaw. Samtang may 8 ka mga nagbalik sa Kabangkalan City nga mayara sang peke nga mga resulta sa ilang RT-PCR test. Sunod sa kay Attorney Refrando Diaz, do kasubong sang antigen test ang ginpakita sa mga natungdan. Dugang pa niya, sa ilang impormasyon may mga nagatanyag sang peke nga RT-PCR test result nga tag 900 pesos. Iga-recommend sa Provincial Incident Management Team sa kay Governor Eugenio Jose Lacson ang pagbalik sang damlag pa protocol sa probinsya kung sa diin ginapaidalom sa swab testing ang mga nagaabot sa Negros Occidental. Kung tani nagalaom ang probinsya sunod sa kay Diaz nga makita sang national government ang pila ka mga kapaltahan sa pagpatuman sa Resolution 101 o kunang Uniform Travel Protocol nga nagabutang sa alang-alang sang sitwasyon sa probinsya karon nga may pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sinigidamang nga hapon nagwa ng resulta sang swab test sa kay Mayor Zay kung ang sunod sa iya siya ang negatibo sa virus. Peke gyapon. And then it's being used for them to board sa aton nga mga vessels. These things could have been avoided kung wala kita nagsugod sang gintawag nila nga unrestricted travel. As of yesterday, nagtaas pa gid ang aton positivity rate based on the tests nga gina-conduct sa Teresita Landoni, no? About Monday, do ara kita manong igo kita sa 6, no? 5.8 something. As of yesterday, ang aton positivity rate sa tests conducted in Teresita Landoni, ara na sa 7.9. It's almost 8. That's really very alarming already. Sa good vibes, sa panahon karon wala sang kasiguraduhan. Mahimo subong, may trabaho ka, buwas wala na. Gani, dapat nakahibalo ikaw mag-upod sa dapya sang hangin. Kasubong sang isa ka German chef kag sa iya nga half-Filipino wife nga na-stranded sa Bacolod bangod sang pandemya. Ang ilang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. And when you see the oil is like becoming like, you see this one here? Yeah. With the oil, you see the oil, how the oil is like starting to move around very fast. It means it's up to temperature. And then what we're gonna Kung maglantaw ka samtang nagaluto ang German chef na si Jan Robin Schlima, daw nagalantaw ka lang sa isa ka cooking show. Isa-isa niya nga gina-explain ang kada proseso. Iniabi ang iya kinaangdan sa nag-eskwela pa siya. Ginapashoot sila sang video sa ilang nga ginaluto. Kag sa umpisa sang video, nagapakilala sa anay. Diri nagalin ang alan sa iya nga kiosko sa marketplace nga Yan from your cooking class. We had to make home cooking tutorial videos because everything was online. Okay. Yeah, so every video he would always start with the phrase, "Hi guys, this is Jan from your cooking class." And Okay. it became a thing. It just That's why. yeah. Hence the name. Yeah. Okay. Pebrero sila nagsugod sa pagbaligya sang salad, pasta, kag iban pa nga mga western food diri sa Bacolod. Plano lang kung tani nila nga bisitahon ang iloy ni Jen nga naga-stud diri antes magpa-Japan o galing naabdan sang pandemic. Yeah, we thought we would only be here a month max in the Philippines, in Bacolod especially, because we were just in transit to Tokyo, Okay. where he has a contract job with a hotel Okay. in Tokyo. But it's a new restaurant and a new hotel, so everything has been is on hold at the moment because of the pandemic, and because of that, operations stop and he can't, they're just like everything's just up in the air. Bawod nga na hold anay ang job offer kay Chef Yan, ginpakamaayo nila nga gamiton ang panahon nga yara sila diri sa pagnegosyo. you think about like your next move, right? And then because of the current situation, because of like COVID is slowing down everything, the whole visa process and etc. You start to wonder what can you do meanwhile, right? And then you start to become creative. You think what opportunities you have, what you can do, what does your skills allow you, and we're gonna flip them. German pan-fried potatoes, homemade bologna spaghetti, creamy mushroom pasta with bacon crumble, kag potato salad nga vinegar-based. Ini ang pila lamang sa mga specialty nila nga ginabalik-balikan sa mga tao. Nakibot sila nga hinali na lang nga nagdamo ang ilang nga customer. Sa una gali nila nga adlaw, may social media influencer nga customer nga nagpost ang manami nga reviews sa ilang nga pagkaon. We were very nervous. We didn't know how everyone would react, but we had a food blogger, like a food influencer that came, and we didn't know him.
we didn't know anyone here really. So he came out of the blue and he tried our food, and he posted a really nice review of our dishes on Facebook. Tugtog nga may isa pagigya kilala nga video creator nga page nga nakapakig-angot sa ila agud mahimuan sang istorya ang ila nga pagnegosyo. Didto pagid nagdagsa ang ila nga mga customer. May mga gikan pagani sa Iloilo nga nagapadulong diri para lang tilawan ang ila nga pagkaon. Pero syempre, hindi kumpleto ang ining report kung wala sang food tasting. Vinegar. Mas ka mayonnaise, vinegar ginagamit niya. Tama, doon wala naman siya. Okay. Hindi siya boring, sa damo. Yan ang mushroom. May storya ang sabor, sir. Damo ka tabo, so jama mo naman. Wala pa sang permanente sa karon para kay Jen kag Chef Yan. Hindi pa sila makahambal kun bala magatinir sila sa Bacolod para magnegosyo o kun magapadulong sila sa iban nga pungsod. Initanan ng ilang pangapungkuan kag istoryahan. Sooner or later, we'll have to eventually leave because of work abroad. But we're starting to really like the place. Really? And, you know, we have a lot of people asking us to come to Iloilo, come to Manila. You might cancel future plans then. Well, I Let's see. mean, like, we have to make we have to sit together and we have to make a final decision on that. You know. Pero isa ka bagay lang ang ilangan na sigurado. Matapos ang pila ka semana nga nagpahuway, balik sila liwat sa marketplace para magpadayon sa ilang pagtanyag sang ilang pagkaon. Pero kung tubtubsan ina ang wala pa mahibaluan. Barb, isa naman ka proof liwat nga ang pandemic hindi lang bala kalainan nga nadala sa mga tao. May iba niya ka find opportunity amid sa pandemic. Meaning you have to survive. Pero nami agi ko sang imo nga food tasting. Anong ano gito na nami Ming? Sa mga natilawan mo lang. Ang pan-fried potato, Barb. Imagine na laging fry nga potato nga may tidbits ng bacon. Ay, do ka namin. Hindi man. Dutay mo lang. Tapos ang pasta nga mushroom, 3 kinds of mushroom ang ara sa pasta. Inang mabutang ba ko kaginabla. Pag isa mo pa lang ka serve, butang mo sa baba mo, kadamo sa nga katabo sa sulod. Grabe ba? Hindi na ako mamakot paduga nga. But at least mula sila kilala Barb sa Bacolod, parents na sang ang baba nanay lang sang ni Jen, kag wala sila kilala ya. But nangisog sila nga mag-start sang negosyo kag hilig amo ni nakuha nila sa buong kadamo sang nagakanto sa ila. Of course, Ming, no more than the food, ang inspiration. Para especially para sa atong tanan. Correct. To start something else. Kung may mag-close mga door, pangita sang other door nga ma-open. Grabe. Yan. Kagabi yan mga balita sa Negros sa buong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.